Lima patay lakip ng isa ka tuig nga bata sa separado nga mga aksidente sa Dalan sa probinsya sang Iloilo. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Makita sa ini nga litrato ang nakasindi nga kandila kag nabilin nga tinudo sang dugo sa Dalan sa barangay Agboy Sur, Leon, Iloilo. Ini matapos ang aksidente nga natabo alas 5:30 kahapon sang hapon. Sa investigasyon sang Leon Police, samtang ginatulod sang 25 anyos nga Iloy nga ginkilala kay Emeline Canyonero ang bisikleta sakay ang iya sa katuig nga bata nga si Ezekiel. Hinali lang sila nga ginbungguan sang nagahagunos nga salakyan. Sa tuman ka baskog sang impact ginbawian sang kabuhi ang Mag-iloy. Isisi nga dito nabasig ang dalagan. So nabungguan ini ang Mag-iloy. So nagkabugang bata, walang iloy ini na tapakan sa nga pickup truck. Ginapasuni nakainom ang driver sang salakyan nga nagtuyo pa nga magpalagyo. Nadakpan lang ini sang nakabunggong pick-up sa railing sang Taytay. Wasak ang bumper sang pick-up kag halos daw mahulog na ini sa Taytay. Magapangatubang sang kaso nga double homicide ang driver nga ginkilala kay Mark Angelo Lipa, 19 anyos sang barangay Agboy Norte, Leon. Patay ang lola samtang pilaso naman ang iya duha ka tuig nga apo sang nabungguan sila sang ambulansya sa barangay Tiring, Cabatuan kahapon sang aga. Gindeklara dead on arrival si Elena Moyuela, 71 anyos sang barangay Pungtod. Sunod sa Cabatuan Police, may sakay nga pasyente ang ambulansya sang Calinog LGU. Buta nga madasig ang dalagan sini. Wala na nahingagaw pa sang driver nga magpreno, bangod hinali nga nagtabok ang maglola. Arestado ang driver sang ambulansya nga ginkilala kay Michael Castroverde sang barangay San Nicolas, Calinog. Patal nga pila sa ulo ang gintunaan sang kamatayon ng Limuel Mergate kag Elijan Fernandez, lunsay residente sang barangay Caranas, Haniway. Pasado las 2 sang kagahon, Hulyo 10 sang nakabunggo ang ila motorsiklo sa naka-park nga backhoe sa barangay Guadalupe. Yung motor dumiretso doon sa defectorized, then bumangga sila doon sa backhoe. Hindi pa matumod kung bala nakainom ang mga biktima sang natabo ang aksidente. Upod kay Hans Tiserto, Daryl Marie Sarmiento, One Western